Suno sa Ebanghelyo ni San Mateo. Antes si Jesus magkayab balangit, siya nagsiling sa iya mga gintuton-an. Ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag duta. Gani lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag himua nga mga gintuton-an ko ang tanan nga katawhan. Kag bunyagin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudloi sila nga tumanon ang tanan nga sugo ko sa inyo. Dumduma, kaupod ninyo ako sa tanan nga tion, tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Katisismo sa Kahanginan Apostolate, kaupod sang Bombo Radio Iloilo, kag sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications. Ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis. Ang programa kung sa diin ang catechesis hindi lamang pang classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang sini nga waragwagan. Ini ang Cat Radio. Ang katekista, kinahanglan sang sa ngalan sang Amay, ka sa Anak, ka sa Espiritu Santo. Amen. Ako si Monsignor Excel N.H.N. nga nagatamyaw sa inyo sang bulawanon mahidaiton gid nga kasisimon. Kag nagapasalamat kita sa komisyon sa komisyon sang Arkidiocese para sa pagpalapnag sang pulong sang Dios kag sang katisismo para nga ginatinguluhan ni Father R.J. Palmos. Kag pasalamat man kita sa komisyon sang Social Communications nga ginapanguluhan ni Father Pao Kulada. Salamat man sa Katisismo sa Kahanginan kag sa Bombo Radio Apostolate. Mga hinigugma ko, gapakadto ako di, baw nagsakit gid katama akon ngipon. Sakit gid ang akon unto. Kakalain-lain gid sang pagkasakit na. Ti may balon ako nga pirme nga whiskey o kunram, kag dayon ko nga umon, kag patiniron gid ang whiskey o ram sa akon baba, nga daw ginamarinate ko bala ang akon nga mga ano ni nga lasi ko, no? Daw pariyo bala sang karne bala nga ginapahuluman mo sa langgaw. Ti amo na ginahimo ko kay tamagi kasakit sang akon ngipon, ang akon unto. Ti man mo nga malam din ako, ay ti 75 anyos din. Kag kun kauna nga timpo, sa una nga mga panahon, kung para mabalaan ang edad sang tao, ginalantaw ang ngipon o unto. Ti amo na kay ti mga inang sulugoon kita sang mahal nga Dios kag sang mga tao. Pero bisan nagaumom ako sang whiskey o kunram para nga mahuluman ang lasi ko nga sakit kag ngipon, hindi pa mag-epekto nga makaya ko. Hasta nga ihalad ko ang sakit kang akon ngipon unto
sa mahal nga Dios. Ti nagalain gid kung ginahalad ko sa mahal nga Dios para sa akon mga kasaypanan o kasalanan nga nahimo alin sang una, mga ti ginahalaran ko na sang akon nga pag-antos nga sakit sa ngipon. Kag dira sa paghalad ko sa mahal nga Dios nga makaya ko bisan no kasakit. Oo, makabulig mga nagaumum ako sang whiskey o sang ram, may nagahambagan iti ano bikan nagadrive ka kag madakpan ikaw kag masingutan ikaw nga may whiskey o ram, ati ko imuga ko lang na. Pero ang punto nga bisan ano gali kasakit sa ginabatyag naton, kung ginahalad naton sa mahal nga Dios, nagamag-an, makaya naton nga agwan taon ang tanan nga kasakit kag pag-antos. Ang sikrito, ihalad, i-offer, ihalad. Masunso naton mabatian nga may mga tao nga makomentaryo bahin sa iban nga tao nga makita nila baw makaluluoy gid nga nagpurtigid ang iya sakripisyo, makaluluoy gid na nga tao kay tuman gid ang iya pagsakripisyo. Mabatian ko na gani nga mga komentaryo sa sulod sang akon isip o kung may tsansa ako, dayon ko hambal. Sala, sayop na nga maghambal kita nga makaluluoy ang naga-sakripisyo. Wrong. Sayop na, sala na. Kay nga hindi makaluluoy ang naga-sakripisyo. Makaluluoy ang naga-antos. Makaluluoy ang naga-antos. Kay nga hindi makaluluoy ang naga-sakripisyo. Kay ang naga-sakripisyo, isog na siya. May katuyuan, may misyon sa pangabuhi nga makaya niya ang tanan nga pag-antos bangod kay naga-sakripisyo. Mga inigugma ko, ano bala ang kinatuhay sang naga-sakripisyo kag sang naga-antos? Sa siling ko na, hindi makaluluoy ang naga-sakripisyo. Ang makaluluoy ang naga-antos. Pananglit, kung ikaw, abi, damo ka ulubrahon sa sulod sang balay, damo ka tilinluan, damo ka lalabhan, damo ka palalansahon, damo ka singhilimuson. No? Pero nagakumod ikaw, nagaugtas ikaw, nagapamuyayaw ikaw, nagapangbasol ikaw sa iban nga mga tao sa sulod sang balay, ginabuyayaw mo sila, kag tudugid imo reklamo. Ikaw nagaantos. Labi na gid kontra sa imo pagbulutan. Gainit ang ulo mo, kag nagaubra ikaw. Ikaw nagaantos. Apang sa bahilo, lain iya ang naga-sakripisyo. Ang nami gid na nga pananglit nga mahatag ko sa inyo,
sa Kalbaryo, ang nagapasaka nga tatlo ang nagapasan sang krus. Duha ka makawat kag ang Ginoo. Ang duha ka makawat nagakusmod, nagapamuyayaw, gapangbasol, tanan nga mga panglinti, pamuyayaw, binastos. Allah, nagapasan sila sang krus, pero gapamuyayaw sila, gapangbasol sila. Ang duha ka makawat, nag-antos. Apag ang Ginoo iya sa baylo, bisan bugat man ang iya krus, pero hipos lang. Kay nga, nagapasan siya sang krus, ginahalad niya para sa pagtuman sang misyon sang yamay. Nagapasan siya sang krus, kay ginahalad niya para sa kapatawaran sang sala, sang bugos nga katawan. Ginapasan niya ang krus, tungod kay ginahalad niya para sa tagsa-tagsa sa aton nga makasasala. Ginpasan niya ang krus nga may pagigugma. Ginaagwanta niya ang tanan nga pag-antos kag kasakit bangod sa paghigugma sa tagsa-tagsa sa aton, pagpagigugma sa tagsa-tagsa ka pamilya. Pagigugma sa tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya. Pagigugma sa tanan nga mga Katoliko. Pagigugma sa tanan nga mga katawan. Bangod kay ginhalad niya, bangod sa gugma, ang Ginoo nagsakripisyo. Sa baylo, ang duha ka makawat, tungod kay nagapamuyayaw, nagareklamo, nag-antot. Tiya mo na, mga inigugma ko, makita naton ini ang kinatuhay sa sulod sang balay. Makita naton dira sa aton mga nanay, mga lula, mga tatay, mga lolo, nga hipos lang sila, nagaubra, nagapangabulay, tungod kay ginahalad nila para sa ilang mga kaanakan, para sa ilang kaapuhan. Amo man na ang ginahimo sang mga magulang, ang mga magulang nga ginaatubang nila ang ila pag-antos. Ang tanan ginabatas niya para mapaiskwela ang iya mga manghod. Ti manghod kay ginahalad niya ang tanan niya nga pag-antos para mapaiskwela ang iya mga manghod. Ina nga magulang nagsakripisyo. Kita ninyo, mga inigugma ko. Amo na nga kon ipa-define, gusto mo mamangkot ikaw, ano bala ang nanay? Ang pagpalangga sang nanay o pagpalangga sang tatay? Gugma nga naga-sakrifisyo. Ang nanay naga-higugma nga may pagsakripisyo o nagasakripisyo bangod sa gugma. Amo man na ang isa ka tatay, amo man na ang isa ka lola kag lolo, amo man na ang isa ka magulang. Mga hinigugma ko, ang mahal nga biren,
kung lantawon naton sa mga bahin sa Biblia nga ginmit lang siya. Makita naton ang mahal nga Birhen nga nagantos siya, apang ginhalad niya ang tanan niya nga pag-antos kag nagsakripisyo siya. Amo na nga bisan sa pagpalagyo nila ni San Jose sa Ehipto, sa pagpangita nila sa anak nga nadula, makita naton nga nagsakripisyo. Mga hinigugma ko, amo na nga ang mahal nga Birhen. Kita nyo sa paghambal sang propeta Simeon nga damo gid nga punyal ang magadulot, ang nagatug sa iya tagipusoon. Kag bangod sinang gugma nga nagasakripisyo ang mahal nga Birhen. Amo na nga ginhatagan siya sang Ginoo sinang padya nga hindi madunot ang iya lawas. Bangod sang iya pagsakripisyo nga nagatanaw sang iya anak, nga ginabastos, ginapakalain, nagaantos, pero ginbatas niya ang tanan. Nagsakripisyo siya upod sa iya anak. Daw ano kasakit tanawon ang mahal nga Birhen nga nagasabak sang iya bugtong nga anak nga wala sing kabuhi. Anak niya nga nagsakripisyo sa krus. Hindi lang pasan, kundi ang tanan niya nga pag-antos kag kasakit. Ang tanan niya nga agoniya, ang tanan niya nga magkahapdi, pagpurong-purong sa iya sa krus, paglatigo sa iya, hasta nga mapatay siya sa krus. Ina nga anak nga nagsakripisyo, ginhalad ang tanan nga pag-antos bangod sa gugma. Amo na nga bangod sinitanan, bangod ang mahal nga Birhen, ginbatas niya ang tanan nga kasakit kag pag-antos. Ginhalad niya, ginahimo nga sakripisyo. Gani, mga hinigugma ko, ang pirmi ko man mahambal sa inyo, nga ang tinaga nga sakripisyo, halin sa Latin nga sakri, balaan, sacred, fatio, fisio, factory, factor ang nagahimo, sakrifatio, sakripisyo, balaan nga ginahimo. Gani, mga hinigugma ko, kung may isa lang ka nagadibidir sang kinatuhay, sang pag-antos, kag sang sakripisyo, ang pag-antos, ginatubang nga may pamuyayaw kontra sa buot, pero ang sakripisyo ay ang tanan nga kasakit kag kaga ginahalad para sa mahal nga Diyos, para sa aton panimalay, para sa aton isig katao, para sa aton obra,
para sa aton pagtuon, kag ina bangod kay ginahalad mangin sakripisyo. Gani jutay lang, isa lang ka tinaga paghalad. Offering. Kag bangod sina mga inigugma ko, nga ang mahal nga biren, ginpadyaan sang Ginoo, hindi makabatas. Nga ina, nga lawas sang mahal nga biren, madulot, kundi gindala ang mahal nga biren palangit. Amo na nga ginasaulog naton ang fiesta sang Assumption o kung ang pagdala sang lawas sang kagkalag sang mahal nga biren palangit tungod sang iya sense of sacrifice. Pag-antos nga ginhalad sang mahal nga biren kag nahimo nga sakripisyo. Pag-antos sang iya bugto nga anak nga ang iya bugos nga kabuhi bilang manunubos, bilang redentor, bilang Mesiyas, iya ginbatas ang tanan. Iya ginatubang ang tanan. Tubtob sa kamatayon sa krus. Kag nahimo nga sakripisyo sa krus. Kag ina nga pag-antos kag kasakit. Nga ginahalad sang bugto nga anak. Padayon nga ginahiwat nagakatabo sa tagsa ka sakripisyo sang misa. Gani, mga inigugma ko, amo na ang rason kung nga ang sakripisyo sa krus, ang sakripisyo sa misa, ang bilog nga sakripisyo sa Ginoo, ang bilog nga sakripisyo sa mahal nga biren. Dapat nga maptunan man naton, nga i-aplikar naton sa aton pangabuhi nga personal. Mga hinigugma ko, nasumuan gid ko bala kung may magpabalo sa akon nga Monsieur Excel, ang bata ko napatay. Masiling ko, ano ang timprano pa? Ano ang kinamatay niya? Ano balati? Ay, hindi. Nangikog. Nag-suicide siya. Ginbitay niya yung kaugalingon. Di, masiling ko na dayon nga, ano man, kay tanawon ko o sisaon ko, ang bata, wala sa ginatawag nga sense of sacrifice. Hapos ng tanan, abi niya daw cellphone lang, abi nila nga daw damgo lang tanan. Gani, kung may problema, kung hindi mahatag iya gusto, away sa sang iya amiga o iya amigo, dayon niya pahubog, droga, kag ma-suicide siya, bangod wala sing sense of sacrifice. Amo na, mga inigugma ko, nagaangot ni tanan. Nagaangot gid nimong nga dapat sa aton pamilya. Bisan kamo nga mga katikista. Bisan sa pagdihon naton sang mga seminarista nga manugpari. Tudluan naton sila sa ginatawag nga sense of sacrifice, sense of
Christian sacrifice. Nga dapat nga hindi lang na iya silang mapahapos lang sila, mapagwapo-gwapo lang sila, mapatawhay lang sila, ang ginapangita, ang nami lang pirmi nga pangabuhi. Hindi amo na. Dapat gid. Halin pa sang kabataan pa sila hasta mag-elementarya, hasta magsulod sa seminaryo, hasta ngaluyag sila magpari. Dapat maangkon, manuto sila nagsang sense of sacrifice. Amo man na mga inigugma ko sa aton adlaw nga pagkabuhi. Amo na gatulok lang ko sa mga tricycle driver, sa mga mangingisda, sa aton nagapanguma nga mga tao sa uma, sang nagapangahoy, makita mo na ang aton nga mga tao sa uma, nga nagatanom, nagabitbit sa mga patubas nila nga dalon sa banwa, no? Para nga may ipabalon nga sa ila kabataan nga naga-eskwela, inugbayad tuition, no? Makita naton nga ang isa ka bata maatipan sa iya nagamasakit nga nanay o tatay o lulo kag lula. Inatanan, bangod, nakabalo sila sa ginatawag nga sakripisyo nga Kristohanon. Kag ina dapat gid naton matun-an. Ti amo man na ang mga nag-alagad sa aton parokya, no? Mga sakristan, miyembro sang kuro naton, youth, family apostolate, no? Mga lain-lain nga mga nag-aalagad sa simbahan. Kung wala ikaw sang sense of Christian sacrifice, nga ang imo ginahimo para pakita-kita lang, dayawon ikaw, wala simpulo. Kinahanglan nga sa adlaw-adlaw nga tanan, paghalin sa pagmata naton at sa pagtulog, tanan nga ginahimo naton sa aton nga personal nga pangabuhi. Halad naton sa Ginoo, halad naton para sa aton pamilya, halad naton para sa imo apostolado, halad mo sa imo estudyante nga mga ginatudloan mo sa katekisis, halad mo para sa mga seminarista, halad mo man bilang pari para sa mga tao. Kag ina nga paghalad, ina nga pag-offer, ina nga pagbaylo sang pag-antos mo nga personal nga ginahalad mo. Magakambyo sang tanan. Magakambyo sang imo apostolado. Gani, mga hinigugma ko, mga muyo kita nga ang manuto kita sa Sagrada Familia, sakay sa Mahal nga Biren, sakay Senyor San Jose, sa Santo Niño. Mga muyo kita sa mga angheles kag mga santo. Dumdumon naton ang aton pinalangga nga mga minatay. Kay nga bisan patay na sila, kung anano ang aton nadangatan subong. Inabangon sa ilang sense of Christian sacrifice. Bangon sang ila pagsakripisyo nga Kristohano. Kag ari pagid ang importante. Kung ano man da ang imo ginahandom kag ginadamgo sa pangabuhi, bisan budlay pa,
masarangan nimo kun imo ginahalad, ginahimo nga sakripisyo. Kag pinakakatapusan gid, ang pinakataas, ang putok-putukan sang aton kabuhi. Amo ang pag-iupod sa Dios. Dios nga Amay, Dios nga Anak, kag Dios nga Espiritu Santo. Upod sa aton mga pinalangga kag mga abyan. Upod sa bug-os nga katawhan. Kay upod lamang sa Dios sa langit nga maangkon naton ang bug-os kag himpit nga kalipayan, gugma, kalinong, kag kabuhi didto sa langit nga maangkon lang naton sa bili sang Kristohanon nga pagsakripisyo. Bili sang tanan nga pag-antos nga ginahalad naton nga mangin Kristohanon nga sakripisyo. Mga hinigugma ko, ako si Monsignor Excel N.H.N. nga nagapasalamat sa inyo bangod sang inyo pagbuylog. Nagapasalamat kita sa komisyon sa pagpalapnag sang pulong sang Dios kag sang katisismo nga ginapanguluhan ni Father R.J. Pasalamat kita sa Social Communication Commission nga ginapanguluhan ni Father Pao Colada. Pasalamat kita sa Bombo Radio. Pagkasalamat kita sa katisismo sa kaaminan. Salamat gid. Padyaan, tuytuyan, kamo sa mahal na Diyos. Ang katekista, kinahanglan sang banwa sa pagpalapnag sang balita, mayong balita sang ginuta. Ang katekista dapat tulara, katinguha sang matuli